Kag sa number 1, nagdangat na sa napulo ang mga menor de edad nga biktima sa sexual exploitation online ang na-rescue sa Bacolod. Ginaayam karon sa otoridad ang isa ka persona nga ginatudlo nga sa likod sang pagkuha sa sexual video sa mga kabataan sa Bacolod City kag pagbaligya sini sa mga foreigners. Ginsiling ni Richelle Verde Prado Manga, ang pamuno sa Department of Social Services and Development, nga sumugod Hunyo tubtub sa karon may napulo na tanan ka mga kabataan nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos ang tigayon nga na-rescue. Siyam sa ila ang lunsay mga babayi, samtang isa naman ang lalaki. Suno kay Manga, na-rescue gikan sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Bacolod ang kabataan. Apang isa lamang ka persona ginatudlo nila nga naga-facilitate sa among nga aktibidad. Samtang ginausisa man sa otoridad ang mga ginikanan sang iban sa mga kabataan nga posible involbado man sa among nga aktibidad. Iban sa mga balay nga na-raid sang otoridad ang ginaarkilahan lamang. Masami nga ginapatigayon ang ining aktibidad sa mga suludlon nga mga lugar sa syudad. Sanig sa panaysayon sa mga biktima, ginasugo sila nga mag-perform sa mga sexual acts samtang ginakuhaan sang videos sila gamit ang cellphone. Ini ang ginabaligya man sang facilitator sa iban nga mga pungsod. May mga kaupdanan pagid nga mga kabataan ang mga biktima kag padayon pa nga ginapangita sang otoridad. Ginakaabig man sang DSSD nga alarming ang ini nga insidente matapos nga nagwa sa pagtulunan sang International Justice Mission na isa ka hotspot ang Bacolod City sang online sexual abuse and exploitation of children. Magluwas sa mga kabataan nga na-rescue, may iban pagid nga mga persona ang na-rescue man sang DSSD nga biktima sang human trafficking. Sa karon yara sa paghinakop sang DSSD kag sang kapulisan ang mga biktima. At kung dili nga stand is ang mga kabataan hindi na sila kahatag sa informed consent. That's why immaterial kung gusto nila but wala sang bata nga gusto siya i-abuse kag i-exploit kag wala sang bisan sino nga gusto siya ma-abuse. Mga videos, caretaker, sila. So sa mga amo niya cases, may mga very unique siya for each children but may mga instances nga ang parents part man sa ginatulok naton nga mga may red flag or may possibility nga nag-facilitate but hindi tanan. So but given that may money involved nagaka-consider nga red flag kalabanan ang amon kanya approach is to really rescue the children. Ginanay temporarily ang custody sa mga kabataan until makita nato nga wala sang involvement ang parents or guardians.